Sa number 9, BFP Fire Volunteers kag Red Cross nagbulig sa pag-rescue sa mga residente nga ginbaha. Mga biktima sa pagbaha sa Bacolod City ang isa-isa nga gin-rescue kag ginpasakay sa inflatable boat samtang ang iban gintuwangan kag ginaba sa katapos ang Bureau of Fire Protection, Fire Volunteers, Philippine Coast Guard kag katapos ang Philippine Red Cross. Wala labot sa mga tigulang, may balatian, kabataan kag pila ka mga individual nga na-stranded bangod sang baha, gintinguhaan man sa mga rescuers nga masalbar ang mga hinuptanan nga ido. Sa NHA Village sa Barangay Pahanukoy, may 69 ka mga individual ang ginpang bakwit sang BFP, samtang 40 naman sa Purok Fatima 2, Barangay Sumag. May pila ka mga residente ang ginpang evacuate sa Barangay 39, Purok Progreso sa Takuling, Purok Carvic sa Mandalagan kag Barangay Banago. Naghatag sang bulig ang mga responders sa Philippine Red Cross Negros Occidental Bacolod City Chapter Emergency Response Unit sa ginpatigay nga rescue operation sa Purok Mars, Barangay Singkang Airport.